Nagpanguna si Senator Ronald Bato de la Rosa sa may pinakamadamo nga absences sa Senado sa 20th Congress. Base sa attendance sheet, naglabot sa 31 ka mga sessions nga wala nagtambong si de la Rosa halin sang Hulyo 28 toy 2025 hasta Marso 18 toy 2026 kag May 27 lamang sa 58 ka session ang natambungan sini. Naibaluan nga nagapangatubang sang ethics complaint si De La Rosa bangod sa mga absences sini kag halos ginkakas ini sa tanan nga Senate committees. Uli nga nakit-an sang publiko si De La Rosa sang bulan sang Nobyembre 2025 matapos nga nagwa ang mga huring-huring nga may warrant of arrest ini halin sa International Criminal Court o ICC. Matandaan man nga sa ginpatigayon nga hearing sang ICC sa The Hague, Netherlands, isa si De La Rosa sa mga ginhingadlan nga mga co-perpetrators batok sa kaso nga crimes against humanity ni anay President Rodrigo Duterte kadungan sang madugo sini nga war on drugs. Sunod naman kay Senate President Tito Soto, padayon gihapon nga naga-function ang opisina ni De La Rosa apisar sang iya mga absences.